Nalipay gid kami nga nakabalik ka na sa command center, Andrew. Amo man ako, Ava. Natalia, Elric, kumusta ka mo dire? Okay lang kami diri, sir. Kanugon lang nga wala namon makumpleto ang amon misyon pagsulod sa kwarto nga gindalaan kay Colonel Nelson de Jesus. Hindi mo basta-basta malutos ang utok ni Lugan. Ang kasigurista niya, among wala sa inyo. Pero bisan pa paano, may nabilin ka mo dito nga connection kay Nelson. Ang problema lang kung hindi niya pagamiton ng cellphone nga to para makakommunicate sa akon. Ginhambalan ko siya nga buligan siya namon. Hindi sa mo sinakadali, Elric. Basi nalipat ka nga, madamog yapon sa mga kamoy si Nelson. Wasaag ng ila grupo. Hindi tanan. Anong buot mo sa lingon, sir? Ang nahibala ninyo, amo ang iya lang gid nga front sa mga illegal nga buluhaton. Labi ng drugs sa underground. Madamo siya diri sang mga sanga-sanga. Pero sa underworld nga araman sa yakamot, hindi tanan nga napatay kag nagkaladakpan. Amo na to sila tanan. Hindi pa Natalia, Elric. Oh. Nga, Andrew. May iban pagid siya nga grupo? May ara. Sanday sino? Koneksyon sa kwerpo. Ano? Ang buot mo silingon, mga otoridad. AFP, PNP, bisan pa rebelde kag mga politiko. Ano? Paano natabuin na? Tungod sa kwarta. Kwarta, puder, koneksyon, nasakupan. Amula na permi ang rason kung nga nagakriminal ang mga tao. Kag madamo sila, Elric. Amo nga, kung dakpon mo ang isa, may 5 nga nagasunod. Pero, titaya nga yari sa kasuguan. Ipatuman tag hapon bisan ano kabudlay ang aton mga misyon. Hindi ka mo madulaan sa paglaom. Masarangan naton sila sugpuon. Sige. Pagpahuway ka na lang, Anay Andrew. Nakaibalo kami ang kapoy ka sa biyahe. Mag-relax ka. Kag inianay pagsapaka ang mga problema nga ginaatubang naton subong. Kami nang bahala sina. Pabuton na lang natin ang petition letter kontra sa DEA. Good evening, Sir Andrew. Yes, Valerie. Sir, may info ako nga nabaton. Ano ina? Ginsaylo nila sang lain nga room si Colonel Nelson de Jesus. Kag sa lain nga ospital, Sir Andrew. Ano?